Kapuso PCG Western Visayas may panugan sa mga sakayan pandagat. Subo nga nag-aapekto ang low pressure area nga padayon nga nagadalasang pag-ulan kag magal-umon nga panyempo sa Rio. Pila ka mga lugar nga posible luntaran sang pagbaha kag landslide ginapaaligmat. Ini ang gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento live sa Parola Wharf sa Iloilo City. Darrell? Forecast sang Pag-asa 295 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur ang lokasyon sa karon sang low pressure area nga ginabantayan kag kung sa inyo makita padayon ini nga nagadala sang magal-umon nga paniempo nga kun kaisa nagatulutolithi kag nagaulan sa bug-os nga riyon. Bangod sa malaing nga tiyempo, temporaryo nga ginpaiway ang pagbiyahe sa mga sakayan pandagat gikan San Carlos kag padulong sa Cebu. We received information from San Carlos Coast Guard, trips going to Cebu, ang light ferry, nagpa-cancel sila sa ilang temporary suspense ang ilang biyahe from San Carlos to Cebu. Nag-abiso man ang PCG sa mga magagmay nga motorbangka kung mahimo pa lang hindi na pagpiliton nga magpalawod. The Philippine Coast Guard strongly recommend sa aton nga mga magagmay na mga fishing boat na not to venture out at sea because kay very panahon naton. Alas 12 ning hapon giin papanaog sa yellow rainfall warning ang bug-os nga riyon halin sa orange kainis ang aga. Pero posible gihapon ang pagbaha sa low-lying areas kag pag-usmod sang duta sa mga kabukiran. Amo nga mga tiyempo sa sunod nga mga iladlaw sa nga mga hasta mag January 14. Sa piyak sa mga pag-ulan humalin kainis ang aga, manubo man ang tsansa sang LPA nga mangin isa ka bagyo suno sa Pag-asa. Kate, sa impormasyon gikan sa Philippine Coast Guard Western Visayas, pasado las 9 kainas ang aga, temporaryo nga gin-suspend ang biyahe gikan sa Jordan Guimaras apang wala man ini naglawig kag sa subong balik normal naman ang biyahe. Dugang pa sang Coast Guard sa mga special areas kaangay sang Katiklan, Malay Aklan, padulong sa Isis sang Boracay kag padulong naman sa probinsya sang Guimaras nagadepende sa area commander ang desisyon base man sa kondisyon sang dagat kung may mga ipatuman nga trip suspensions. Kate? Madamo nga salamat, Darrell Marie Sarmiento.